Ihibalo ang bagong teknolohiya sa pagpatubas ng palay. Ano ba lang mga pamaagi agud malabot ang masaganang ani at mataas na kita? Mga mangunguma, pasanyugo ng kaalam sa Palay Eskwelahan sa Radyo. Smart Rice Agriculture. Ginadulong sa inyo sa Department of Agriculture Western Visayas, kaupod ang Agricultural Training Institute, Philippine Rice Research Institute, Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization, kagsang Office of the Provincial Agriculturist. Maayad-ayad nga adlaw, good day, no? Magandang araw, no? Sa ating mga tagapakinig, nagapamati, no? Sa aton nga School on the Air on Smart Rice Agriculture, no? Pinadala sa inyo sa Department of Agriculture Western Visayas, kaupod, no? Ang Agricultural Training Institute, Regional Training Center 6, no? Sa pagpumuno sa aton duha ka mga directors, no? The Director Revelin Ricoter, no? Kag Director Eden De Los Reyes Bautista, no? Amayad-ayad man nga adlaw, no? Kay Ma'am Nikki Gallego, no? Aton nga partner sa Agricultural Training Institute, no? Kay Ma'am Ann sa Negros, no? Ordinaryo. Yes, no? Kag sa upod iban pagid nga katapo, no? Sa ATI 6, no? Sa mga partners naton sa local government units, no? Mga agricultural extension workers naton, mga farmcasters, no? Ganun kaupod sa aton nga programa, mayad-ayad gid nga adlaw sa inyo subong man sa mga netizens, no? Ma'am Karen, no? Ikaduha na naton nga episode, no? Diri sa K-Check number 1, no? Kag na-discuss nato, Ma'am Karen, no? Sa nagligat nga episode naton, all about, no? Mga characteristics, no? Kag qualities, paano kita magpili, no? Sang quality seeds nga ikatanom nato, Ma'am Karen. Pamangkot nato, Ma'am Karen, karon sa imo, no? Ang dugang nga informasyon, no? Dapat tandaan sa aton nga mga umabot. Before that, no? Ang imo nga greetings, Ma'am Karen, no? Sa aton nga mga farmer enrollees, no? Across the region, no? Sa anong tanan ka mga kaprobinsyahanan. Okay, so mayad nga adlaw sa aton nga mga tigpalamati, no? Across Western Visayas, sa aton nga mga farmer enrollees sa School on the Air program. So, kabay pa nga okay ka mo dira tanan, no? Kasi aton ginapangamuyo gid nga mangin maayo man ang aton nga panubason sa sini nga cropping season kag masunod pa. Yes, sa tanan gali, no, nga involved, no, sa aton nga rice model farms, no, across the region, no. Mga farmer cooperators nato, Ma'am Karen, no, mayad-ayad gid nga adlaw sa inyo, no. Siyempre hindi kita malipat, Ma'am Karen, no. Ang aton gwapuhon, no. At the same time wala nagakupas, no, ang appeal, Ma'am Karen, no. Nonoy Mark Lister Gamboa. Hi, Sir Mark. Mayong aga. Mayong adlaw, Sir Nonoy Mark, no. Ma'am Karen, pabangkot ko sa imo, no. With all this paglibot-libot mo sa nagkalinlain nga mga model farms, linlain nga mga techno-demo sites, no, sa mga rice program nato, no, across the region, no. Ano ang na-observe mong practices sa aton mga farmers, mga kapatid? Okay, so sa across, no, Western Visayas natin nga mga model farm, Sir James. So during monitoring, so sa when it comes sa ilang pagtanom sa binhi, so okay kay ang aton nga ginapanghatag nga mga binhi is hybrid seeds. So puro kag kumbaga naka-assure kita nga it is a high quality seed. So may ara lang kita kung kaisa nga mga areas nga hindi gid likawan nga muna ang pagland prep, so daw medyo ginadali-dali, tapos ang sa when it comes sa sanitation, mga weeds, no, so pero sa amat-amat naman change naman sa aton nga mga farmers, gina-practice naman nila ang proper nga pag-care sa aton nga mga farms. Yes, Ma'am Karen, no, kay may iban-banan nga mga farmers, Ma'am Karen, no, nga siguro banan man ni sang aton yung mga agricultural extension workers, no, nga nagkahambal, no, nga kinahanglan pa sila tudluan kay nauna pa sila sa aton sa duyan, Ma'am Karen, no. But nevertheless, no, let's continue sa aton nga lesson, no, sa K-Check number 1, nga kinahanglan gid, Ma'am Karen, no, nga maggamit kita sang recommended nga balidad, no, sang binhi sa aton nga lokasyon o taramnan, Ma'am Karen.
Okay, so ginambal natin nga recommended varieties. So Yes. recommended nga mga varieties. So parehas ang tawo Sir James kung ikaw kampante sa isa ka lugar. So sa ulado mo na tanan nimo dira nga hulag. So kumbaga Yes, wala ikaw sang kulba, wala ikaw sang may ginakatahapan since nga kilala mo na ang imo nga lugar. So nagambal kita nga recommended varieties kay tungod nga kung recommended varieties, so ang ina nga mga varieties is nakaagi na sa adaptability trial. So ang aton nga mga adaptability trials sa sulod sang duha ka cropping season nga gintanom dira siya. So nami ang iya nga performance when it comes to panubason. So, isa pagid ka rason nga recommended varieties Yes. kay tungod nga maka-cope up na siya or malampasan niya bala ang mga nagakalain-lain nga mga pest and diseases nga present sa sina nga lugar. Kag ikatatlo Sir James, so wala kita problemahon when it comes to marketing kay preferred siya sang aton nga mga mangunguma kag taas ang iya nga demand sa market. Yes, when we talk about adaptability trials, Ma'am Karen, no, nagapangembulahan kita no sa aton research division no sa pagpamuno ni Ma'am Corazon Arroyo no sa mga researchers naton no nga with all these years Ma'am Karen no ini nga mga adaptability trials no nagkalain-lain nga mga balidad sang palay nga ginatanom no sa isa ka lokasyon no kag ginatanaw kung ano nga specific nga variety no ang maka-thrive may dako nga production makabato habal mo kina no makabato sa mga peste kag pamalatian at the same time no may market as acceptance sa komodidad no Ma'am Karen no so isa man ini ka hilikoton no sa aton nga research division nagatamyaw kita mayad adlaw no kay Ma'am Ann Oren no sa research division kag kay Jan Amor Solo no kag sa iban pagit ng mga kaupod naton with this Ma'am Karen no kinahanglan gid bala no nga may pamatuod gid nga makita si farmer no nga sertifikasyon para nga magpati siya nga indeed certified variety ang iyang ginbakal. Okay. So, Sir James, no, para nga mas makumbinsi si farmer sang ginahambal natin nga certified seeds ang iya ginabakal. Yes, So, may palatandaan kita dira, Sir James. So, kita nyo na ang blue tag nga nakakabit sa inyo nga mga sako nga ginabakal nga mga binhi. So, makita nyo na ang blue tag dira. So, amo na siya ang pamatuod nga certified seeds ang ginbakal sang aton nga farmer. Yes. Liwat to reviewon nato Ma'am Karen no. Ang white tag is breeder Yes, sir. seeds no. Red tag foundation seeds. Then ang Green tag registered seeds. No kag ang blue tag nga certified seeds no. So ang blue tag amo dagit ang nagka-paskil gid sa sako Ma'am Karen. Kung wala accredited nga seed grower sa locality Ma'am Karen. Ano ang paghimuon ni farmer? Okay, so kung wala sang kung wala gid man sang accredited nga seed grower sa aton nga lugar no. So pwede kita makakuha sang aton nga binhi sa kilala naton man nga mga farmers nga nakita naton nga ang pagtatap niya bala sa iya talamnan is limpyo man tapos gina-practice niya ang proper ruging kag removing of types. Sino gali Ma'am Karen no ang nagabutang no sang sini nga mga tag sa aton nga mga bini? Okay, so Sino ang naga-certify sini? So, ang naga-certify sina Sir James is amo ang aton nga NSQCS nga pasigurado gid nga ang aton nga binhi is nakapass sa iyang germination rate. Kag siguro kay Sir Sixto Kabila no sa tanan naton nga mga upod no sa National Seed Quality Control Service no sang BPI no maidayad gid nga adlaw sa inyo. Pwede nato ma-discuss Ma'am Karen no ano ang mga detalye nga makita naton sa tag no nga nakakabit sa aton nga sako no kung certified seeds gid man naton nga pagabaklon. Okay, so sa blue tag makita ninyo dira kung ano nga seed class. So ang colors na ma-represent naman na siya kung ano nga seed class. And then
makita man naton dira kung ano nga variety ina siya ang aton nga ginbakal, sino ang seed grower nga nagtanom sina, as well as ang aton nga sa seed standards to kagaina ang iya nga purity, ang mga germination, with seeds and other inert materials, kung pila ka percent makita man naton dira, no? And then ang iya nga moisture content, kung pila ang iya nga MC, then date tested or completed sa nga ginconduct sa ang aton nga taga NSQCS, and as well as ang date of harvest kung saan ina siya ginani ang binhi nga na, and of course ang ngalan sang aton nga seed inspector makita man naton dira sa tag. So dili sa tag kung kali no may traceability gali no nga makita no ang aton nga mga farmers kung sino ano produce ini. Kung Yes, sir. saan, no? So daw ano ka importante ang ini nga tag. Okay, so ang ini nga tag is pwede naton ini siya itaguon, no, kung makita naton or Kung gabakal kita, kung gabakal kita. Kay since nga kung may mga failures dire sa field performance ang aton nga binhi, especially ang iyang pagtubo, no, nga since naka-state draabi ang iyang germination is nakalampuwas, pero pag 85, more than 85%. more than 85%, tapos ang iyang field performance is nubo or wala nakalapot sa 85% ang Yes. nanubo. So pwede mo ini siya nga ibalik kag ipakita dito sa imo ginbaklan na nga store. Yes, Ma'am Karen, no? Kung nagatago kita sang binhi, no? Daw ano ka frequent kita no mag-conduct no sang germination test no para ma-ensure naton ang 85% ng germination sang aton nga mga binhi. Okay, so Sir James, kung ang aton nga binhi is bag-o na siya, tapos 6 months nga ara lang siya sa bodega, so kuha na siya naton sang germ test. And then after 6 months nga na-store lang sa gyapon sa bodega, so every month kuha naton sang germination test para nga ma-secure naton nga okay pa ang germination rate sang aton nga gin-store nga binhi. Yes, no, tandaan din nato na sa mga farmers naton ang importante sang tag no sang atong binhi, tan-awon naton ang date no sang pag-test no sang germination sang sina nga binhi para nga ma-ensure naton 85% and above no ang tubo sa atong binhi. Ma'am Karen, no, rekomendasyon naton sa K-Check 1 no, paano kita no magpili sa balidad, Ma'am Karen, kag paano naton ini ikatanom kung kita aton nga area sa upland, sa rain-fed, sa irrigated no, o kung ano iban pagit nga mga environment, Ma'am Karen. Okay. So, isa sa mga recommendation nato no para nga magiging bountiful ang aton nga harvest, no. So, pili kita dapat sang variety nga nagakaigo sa iya nga planting season. Yes. So, pili kita sang varieties dira nga favorable or nami ang iya nga performance kung tig-ululan, kag pili man kita sang mga variety nga nagakaigo paglabot sang tig-ilinit. Kay may ala kali Ma'am Karen nung variety no sa aton nga palay nga mas maayo ang performance niya kung tigululan no. Yes. Kag kung tigilinit may tanom mas hindi gawa maayo ang performance niya. Oh. Then ano pa gid Ma'am Karen? Okay, so dapat magpili man kita sang variety nga amo to ma-address niya ang mga prevailing local conditions, just like ang mga masakit nga present dira sa area, ang mga pameste nga present dira sa area. So pili kita sang variety nga makalampuwas or makabato sa sina nga mga local nga conditions. Then Pili man kita sang variety nga inang tested ni bala or nakaagi na sa aton nga adaptability trial sa sulod sang duwa ka cropping season, kag nami ang iya nga na-produce nga harvest. Yes, Kalita. When it comes no sa pagtanom na sang nakapili na ako sa binhi, Ma'am Karen, no, kag gusto ko na itanom no sa akon nga talamnan no, naga-matter bala ang nagkalain-lain nga mga environment no, upland, rain-fed, kag irrigated, Ma'am Karen? Yes, sir. So, that's why ginhambal diri sang aton nga K-Check 1 sa recommendation, no? Choose a variety that suits to the environment. So, kung ang imo nga area is ala sa nababaw nga parte or upland, so pili ka man sa mga variety nga
upland varieties nga pwede mo dira itanom. Kag sa rain-fed lowland, so pili ka man sa mga varieties nga for rain-fed lowland. So as well as sa mga irrigated nga mga varieties, so kung irrigated area mo, pili ka man sa mga varieties nga suitable for irrigated. So hasta sa mga parehas na mga flood prone areas, so pili ka man sa varieties nga mga submarine varieties. Oo. So may mga specific la kita nga variety Ma'am Karen, no, ay recommend sa aton nga mga farmers nga available man sa market, no, sa sini nga mga ecosystem Ma'am Karen. Yes sir, damo kita mga available nga mga varieties nga pwede naton i-recommend sa aton nga mga farmers. So kung hindi ka mo sigurado, pwede ka mo makakadto sa aton nga mga local government units or sa aton nga mga or sa aton nga Department of Agriculture or PhilRice. So pwede kita dira ka pamangkot kung ano nga mga varieties ang suitable for upland, rain-fed kag lowland. So example, no, sa upland areas may ara kita mga insect RC9, insect RC11, 23 kadamo pagid nga mga traditional varieties. So amo man sa aton nga irrigated, so insect RC300 example naton 480 and 514. Yes. So naman Ma'am Karen, no, magpili kita sa balidad, no, kung i-compare nato, no, ang dry season, no, sa wet season Ma'am Karen. Okay, so amo tong hambal natin gina Sir James, no, nga mapili kita sa mga variety nga suitable siya for dry season kag suitable siya for wet season. Does it mean Ma'am Karen, no, nga ang aton nga mga mga early maturing varieties is suitable siya sa wet season o kung sa dry season Ma'am Karen? Okay, so depende na siya sir sa aton nga planting schedules. Schedule. Oo, like example during dry season, anong ma-observe natin sa mga farmers, ang ginapila nila is among mga short maturing varieties. Kaya nag-approach ang tig ilimit. So commonly ginatanom naton is PSB 27 kag ang aton nga RC10 nga mga varieties. Kon dry season. So kon dry season, dapat short maturing varieties. Ang kinahanglan naton. How about naman Ma'am Karen, no? Sa you have mentioned, no, ang PSB RC10, no, natandaan ko daw high school plan ko may RC10 na Ma'am Karen sa subong may RC10 man gyapon daw kanami ang ining balidad Ma'am Karen. Okay, so ang aton nga PSB RC10 is ari siya pinaka best naton nga example when it comes to recommended variety, since nga ang aton nga PSB RC10 is tested and proven na sa mga nagakalain-lain nga mga lugar, no, nga siya luwas ang iyang tawag sini ang iyang maka-escape siya sa mga potential abiotic stresses such as typhoon or drought or flooding occurrence. So ang aton nga PSB RC10 man is tawag sini makabato siya when it comes sa aton nga mga occurrence ng pest and diseases. Ang ini naman nga question Ma'am Karen, no, nga kinahanglan ala na ang demand sa market, no. Ang una naton sining consideration Ma'am Karen is mahumok pala siya, mahumot-humot. Amo na Ma'am Karen. Okay, so when it comes to market demand, no, so nagadepende naman ni siya sa long grain siya. Oo. No? Nagadepende naman ni siya sa kagustuhan sang aton nga mga manugbakal, no. So parang hindi kita mabudlayan man sa pagbaligya sang aton nga mga produkto. So i-consider man nato, no, kung ang aton nga gintanom is dahog ini bala siya, bakal ini sa market. So kung ang gusto sini isang isa ka lugar is mahumok, maputi, tapos lagbog ang pinasi, so pili kita dito sa mga variety nga amo na ang iyang characteristics para nga hindi kita mabudlayan mag-deal sa market. Yes, kay we understand Ma'am Karen, no, ang preferences, no, o preferences, no, sa mga consumers naton sa Antique is lain sa preferences man sa consumers naton sa probinsya sa Negros, Aklan, kag Capiz Ma'am Karen. Yes sir. Yes, padayon kita Ma'am Karen, no, sa aton nga School on the Air on Smart Rice Agriculture, no, again, no, kay Clark Melendres, no, aton senior agriculturist, no, sang Amad 6
kay Nini Rose Torreverde, no? May dayad gid nga adlaw. At the same time, no, kay Ginny Babe Torrenueva. May dayad man nga adlaw, no, sa inyo. Kay Welmar de la Serna, no? Busing. Ayan gid nga adlaw sa imo, Sir Wilmar. At same time, no, kay Dr. Jonic Natividad, no? Padayon lang kita sa magbantay, no, sa aton nga borders, no, para nga mapasiguro natin nga ASF3 ang Western Visayas. So ka rin pamangkot ko sa imo, no, ano ay consider ni farmer, ano nga klase sa characteristics ng balidad sa balay kung may tuyo kita, no, nga ato niya ibuga nga bugas, no, isimbog naton sa bugas sa mais, Ma'am Karen. Kay we understand rice corn mix, no, maayo gid ini, no, nga itik angon para sa mga health conscious, no, nga mga individual labi na gid sa naga-maintain sang sexy body, Ma'am Karen. Okay, so kung may ara nga mga farmers nga tuyo, no, mag mix sang rice corn mixtures, no. So consider naton man nga ang i-mix naton nga variety sang aton nga rice is mahumok. Una, no, mahumok, tapos mahumot, kag malumok nga ano kanon. Yes, Ma'am Karen, no. Before we forgot, Ma'am Karen, no, may dayat gid nga adlaw, Ma'am Lori May Bersuela Gamboa. May dayat gid nga adlaw, no. Salamat sa pag-upod sa aton nga programa, Ma'am Karen. At the same time, no, ano pa gid ang i-consider naton sa para ma-achieve gid nato, no, ang K-check 1. Kay we understand importante ang pagsunod nato, no, sa K-check 1 para nga mapasiguro naton ang the rest niya nga K-check, Ma'am Karen, equally important man mo, pero dapat magsugod gid sa K-check 1. Okay, so amo to ang na-mentions naton kagiina, no, dapat para nga magiging successful ang aton nga alanihon, so dapat pili gid kita sang variety nga di kalidad kag rekomendado. Yes. So ang mga recommendations niya gina dito is dapat certified siya sang aton nga NSQCS. Dapat nakaagi siya sa adaptability trial sa sulod sang duwa ka cropping season. Kag naga-perform siya nga manami. So as well as dapat ang aton nga ang binhi is tawag sini ang aton nga binhi is adaptable siya sa local conditions sang isa ka lugar. Ano ang mga factors nga i-consider naton, Ma'am Karen, no, sa pag-select, no, o kung sa pag-test sa adaptability sa aton nga binhi, no? Okay, so Sir James, no, kung hindi pa dira kilala ang aton nga binhi, no, it is necessary nga magkanda kita sa adaptability trial sa sulod sang duwa ka cropping season para ma-validate ang iya nga performance. So Bali amo ni Ma'am Karen ang mga basihan naton, no, nga indeed adaptable Yes, ang sir. ina nga balita sa ina nga locality. yes sir, tama. Hmm. So para maano naton malantaw naton, no, nga makahambal kita nga ay okay ini siya sa isa ka lugar. So i-consider naton ang iya nga yield performance. So sa sulod sang duwa ka cropping season bala nami ang iya gin-produce nga yield. So ikaduwa is resistance to major pests and diseases nga dira Yes. sa lugar. So nakabato siya bala. Paglabot sa mga nagaduging dira nga mga pamestik at pamalatian sa lugar. So ikatatlo is ang iya nga grain quality. So mahumok siya, matiga, or adaptable, okay siya sa sa market. And then ang iya nga planting season, so suitable siya bala for wet season and dry season. And then ang iya nga maturity, so is this short maturing or tam-an kalawig ang iya nga edad. And then ang iya nga type, so amo to it is siya bala pigmented, aromatic, or ano nga klase isang variety ini siya. Yes, hindi gali siling Ma'am Karen, no, nga basta-basta bag-o nga balidad. Amo Gilayon, amo itanom nato na yon. Yes, Kundi sir. may mga konsiderasyon gali kita, Ma'am Karen. Yes sir. So it is necessary nga amo na kung bag-o to ang aton nga binhi, kinahanglan naton nga i-conduct anay siya or testingan siya sa duwa ka cropping season paagi sa aton nga adaptability trials. Do parehas mangali, Ma'am Karen, no, sa nagapili kablas ang alahas nga dapat testingan mo anay, Ma'am Karen, no, kilatison mo, kiluhon mo
At the same time, kung pwede mo nga i-magnifying glass, Ma'am Karen, makita mo ang kalidad sa alahas nga imong ginabakal, no? Kang Yes. ina Ma'am Karen, sa ulado na sa atong amigo. Yes, Ma'am Karen, no? Kaga, siguro to wind up, no, sa aton nga lesson, no, for this episode 10, Ma'am Karen, no. May mga talamyawon ka pa nga wala na to matamyaw, no, kay sa nagligad nga episodes nato, Ma'am Karen, no, kay Sir Doming Marquez, may dayad gid nga adlaw, no, kay Sir Nick Kalawag, kay Dr. Kausing, no, provincial agriculturist naton sa Negros Occidental, Ma'am Salome David, Ma'am Selvia de la Cruz, no, kay Dr. El Defonso, Dodong Toledo, no, kay Nonoy Alvin Nava, no, sa probinsya sa Guimaras, mayan ayad kid nga adlaw. Ma'am Karen, imo nga mensahe sa aton nga mga tumalandaw nga kinakulabos na kita sa aton nga tinion. Okay, so madamo gid nga salamat no sa inyong pagpamati sa sining aton nga School on the Air. So aton padayon no ang aton nga naumpisahan nga buligan ang aton nga mga farmers agud nga magiging rice sufficient kita diri sa Western Visayas. So sa aton nga mga farmers no hindi kita madulaan sa paglaom kung medyo na failure kita sang nagligad nga mga cropping seasons, but rather himuon naton ato nga mga inspirasyon, magbangon kita para nga at least makabato gyapon kita sa ini nga mga challenges sa aton nga kabuhi. Yes, thank you again, Ma'am Karen, no, sa pag-upod sa aton nga programa, School on the Air on Smart Rice Agriculture, no. Ginahatag naton ang katahulan sa aton Regional Executive Director Reverend Ricoter, no, kag Dr. Eden Bautista, sa ngalan sang aton production team, no, kay Ma'am Sheila May Toreno, kaupod si Sir Elmer Cabusas, no, may dayag kid adlaw. Good day, mayong adlaw sa inyong tanan.